Sa Good Vibes, Grupo halin sa Barangay Mandalagan ang nangin kampiyon sa Street and Lantern Dance Competition sa Bacolaodiat Festival 2024. May report si Romeo Subaldo. Ginbagting isang chairman sa Bacolaodiat Festival Incorporated nga si John Stephen C. ang iringabel sa Yuan Thong Temple. Isa ka Chinese tradition sa Lunar New Year nga nagasimbolo sang swerte kag pagtabog sa negative energy. Kasunod sini ang nanarisari na nga mga aktibidad sa North Capitol Road kag Lacson Street sa Bacolod nga mo ang main venue para sa Bacolaodiat Festival 2024. Ang Bacolod City ang isa sa mga lugar sa Pilipinas magluwa sa Binondo nga may grande nga selebrasyon sa Chinese New Year. Isa sa mga gidabantayan ang ang Street and Lantern Dance Competition. Inay naging winning performance ang Jujadjo, ang grupo gikan sa Barangay Mandalagan nga ginbugusan sa mga kabataan sa Abgasan National High School. First runner-up ang The Brixers nga nakakuha naman sa Best in Lantern kag Best in Costume nga award. Kag second runner-up naman ang The Luminaries. Kag highlight man sa kayawatan ng fireworks display. Kag nag-trending ang pagkitanay sa mga former mayors sa Bacolod nga sanay Joy Valdez, Evelio Bing Leonardia kag Monico Pontevella, kag ang present nga mayor nga si Albi Benitez sa Gala Night sa Bacolaodiat.